Nagpakita si Rodolfo Boboth de la Rosa, driver sang sports car nga nakabunggo sa mag-asawa kung sari napatay si Riv Garcia sa Barangay Pandak, Pavia sa Hunyo 1. Rason nga wala pa sa gihapon na serbe ang show cause order. Suro kay Attorney Gaudioso Hedespon II, Officer in Charge sa OIC Regional Director sang Land Transportation Office sa LTO Region 6. Una na lagin serbe ang show cause sa Mandurriao nga address de la Rosa. Apang nahibaluan nga ginbaligya na ang ila sini nga propiedad. Dugang paderiya, liwat nga nag-issue sang show cause order sa address ang nasamit nga persona sa Banwa sang Kalinog. Kag kun hindi ini sa gihapon magsabato kon magpakita, mahimo mag-issue sang nagakaigo nga resolusyon ang ila talatapan. Pagagamito naman ang mga dokumento o kon reports ang Pavia PNP bilang basihan kung nagakadapat nga i-suspend o kon i-revoke ang lisensya ni De La Rosa. Nahibaluan nga tion nga mabato na inis ang natungdan, mayara siya sang 3 kadlaw agud magsabat kag sa karon nagapanawagan ng LTO 6 nga magpakita kag magsabat na ang nasambit nga suspetsado. Well, insofar as LTO is concerned, administrative lang amon yung aspect. No? Ang criminalia line man na yan, that belongs to the fiscal to the courts. Ang amon yung administrative aspect lang, which is either suspension or revocation sang iyang lisensya. We are hoping that he will answer, no? Parang at least mabalaman nato ng side sang natungdan. But sa subungan nito, hindi naman siya mahagilap. I think why man siya warrant of arrest, no? Nag-file naman ang Pavia Police ang case, no, sa fiscal, no. So there is no reason for him to hide actually. Sa karon padayon nga nagapangayo sang hustisya ang pamilya Garcia sa pagkamatay sang ilahimata. Report nagikan sa LTO Region 6 inisik ka K5. Kimon Tanyo Kaluyo kag para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.